Hello mga palangga, nagkadto kita sa isa ka lugar ang pinakamadamo kag matawhay kag isa ka pinakamanami nga view sa bilog nga Antique. Diri kita nagkadto sa aningalan San Remio, isa sa manami nga hotel diri, ang Eden Park. Kadto kamo kag maglagaw, kag magtan-aw, kag magkaon sa ilang kina-offer na mga menu. Kadto kamo diri sa Eden Park, pinakamatinlo kag matawhay nga lugar. Kaupod ang inyo nga pamilya, pwede kamo mag-overnight, marigos, may swimming pool sila, kag madamo mga rooms nga kaupod ang inyo pamilya sa isa lang ka room. Kadto kamo diri kag mag-relax, madula gid ang inyo nga problema kung malagawan nyo ang isa ka lugar sa aningalan, ang Eden Park, nga bugal kang Antique, nagahatag sa aton sang kalipay, kag pwede kita magpa-picture bilang isa ka memorable naton nga experience sa isa ka lugar nga nagahatag sang aton sang kalipay. Lagaw kamo diri ga kadto na kamo diri sa Eden Park. Madamo kamo sang pwede nga makita kag makuhaan sang picture sa mountains pa lang. Grabe, ma-appreciate mo kung ano kanami ang ginatawag nila nga aningalan San Remio, ang isa kabugal nga tourist spot sa bilog nga Antique. Lagaw na kamo kag ma-experience ang pinakamanami nga lugar sa bilog nga Antique. Ang Eden Park, isa ka manami nga hotel diri sa Antique. Lagaw kamo, kaupod ang inyong pamilya, isa sa handom naton nga malagawan naton ang ini nga lugar. Dali na maglagaw sa Eden Park aningalan San Remio. Thank you for watching.